ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Magasugod kita sa pagpangamuyo. Ginoo, bugayi kami. Agud nga sa sining nga tion, mangin bukas ang amon tagipusoon sa pagbaton sang imo ginatudlo sa amon. Sang kamatuuran nga magahilway sa amon. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Mga utod ko kag hinigugma. Yari ako diri karon sa paghatag sining jutay naton nga pagpaambit sa inyo sang pulong sang Dios sa sulod sining Semana Santa. Agud nga mangin mas mabinungahon ang aton pagpamalandong kag pag-upod sa panglakaton sa sulod sini nga semana. Yari ako sa pagtuman sang inyo pangayo nga magatigayon kita sang isa ka retreat ukon rekoleksyon. Agud nga makabaton kita sang mas dako nga grasya gikan sa Ginoo sa pagpakasanto sa aton kag sa pagbulig para sa aton kaluwasan. Gani, tuguti ako nga magtublag anay sa inyo sa siningation sang aton pagpamalandong. Huwebes Santo. Sa hindi madugay, magasugod na ang ginatawag naton nga triduo, 3 kaadlaw sang pagsaulog naton sang piyesta sang Paskwa. Amo ini ang ginatawag naton triduo Paskwal. 3 kaadlaw nga magapakita sang dako nga gugma sang Dios para sa aton. 3 kaadlaw sang kaluwasan. Kag sa sininga tion, sa sininga adlaw, karon sa hapon sa pagsugod sang misa, nga nagadumdum sang pagtukod sang Ginoo sang santos nga misa sa ginatawag nga Eucharistia, magasugod man ining triduo kag magatakop ang Kwaresma. Sang Domingo de Ramos, Kwaresma pa. Sang Lunes, Martes, Miyerkules, Kwaresma pa. Pag-abot sang Huwebes sang hapon, magatakop lamang ang Kwaresma sing hipos samtang magasulod ining pinakamataas nga fiesta sang Santa Iglesia, ang Triduo Pascual, nga nagabugos sang pagtukod sang sa ulihi nga panihapon sang Sagrada Eucharistia, pagasundan sang pag-antos kag kamatayon sang Ginoo sa ibabaw sang bukid sang Kalbaryo, ang ginatawag naton nga Biyernes Santo. Kag sa matapos siya nga makaantos sang kamatayon, ang Ginoo igalubong kag magapahuway sa Sabado de Gloria, kag mabugtaw sa bag-o nga kabuhi sang pagkabanhaw. Gani karon nga adlaw, sa sininga hapon, magasugod na ang dako nga kafiestahan naton. Ang problema lang ugaling sang kafiestahan, kung wala kita makahangop sang kahulugan sini, hindi gid naton masaulog sing nagakadapat. Ang problema naton, kay kita mga Pilipino, bilang Filipino, permi kita sentimental sa aton tagipusoon. Ginatumod naton ang kasubo sang kamatayon sang Ginoo. Huo masubo gid man. Apang sa pila na katuig, kasubo man gihapon ang aton ginatulok. Nangin Kristiyano kita, nga nagatanaw sang Biyernes Santo. Apang wala kita makabutwa, makatabok sa ginatanaw nga Domingo sang pagkabanhaw. Diri, tuyuon naton nga sa sininga tuig, magatuon kita nga hindi magpabilin sa kasubo sang Kalbaryo, kundi magpadayon kita sa kalipay sang pagkabanhaw, kag mahangpan naton
ang matuod-tuod nga kaluwasan. Mga utod ko kakinigugma. Masubo matuod ang inagihan sang aton Ginoo. Apang kasubo bala ang iya katuyuan nga nagkari siya sa kalibutan agud mangin masubo kita. Makit-an naton ngang buluhaton sang Ginoo ginplano ini, bunga ini sang sala ni Adan kag ni Eva nga nagsugod didto pa sa paraiso. Sang ginsilingan sila sang Ginoo nga indi magkaon gikan sa isa ka kahoy. Kay kung magkaon sila sang bunga sang sina nga kahoy, mapatay gid sila. Ginsulay sila sang yawa sa baliskad nga pagtanaw. Siling sang yawa. Ano ang ginsiling sang Dios sa inyo nga mapatay kamo? Kag ang yawa nagsugid sang butig. Indi kamo mapatay. Mga utod ko kaginigugma. Tungod sadtong pagsulay sang yawa. Ang aton una nga ginikanan si Adan kag si Eva. Nagkuha sang bunga sadtong gindumilian nga kahoy. Kag tungod sadto nahulog sila sa sala nga ginpapanubli nila sa aton tanan. Ang ginatawag naton sala nga palanublion. Ang sala ni Adan kag ni Eva aktual, hindi palanublion. Wala sila sing panublian. Apang kita aton nagpanubli sang ila nga kasalanan. Gani may iban nga mga tawo nga nagasiling. Tinga nga himuon naton nga makasasala ang mga kabataan kay wala man sila makahimo sang malain. Nga bunyagan pagid naton sila kay wala man sila makahimo sang malain. Pero mga utod ko kaginigugma, ang tawuhanon nga kinaugali nga ginangkon naton gikan kay Adan, isa kakabuhi nga may isa kadako nga depekto. Kag amo ina karon ang hangpon naton. Pagtugas ang Dios ang kalibutan, ginhandaan niya ang tawo nga magakabuhi sing walay katapusan. Ginhatagan niya ang tawo sang palanublion sa paraiso agud magkalipay. Apang ano ang ginhimo ni Adan kag ni Eva? Sa baylo nga magsunod sila sa ginatudlo sang Ginoong Dios. Sa baylo nga sa paraiso may madamo nga mga kahoy nga may lain-lain nga mga ginapamunga. Linibo nga klase ka bunga, apang daw ginkulang pa sila. Ginsulay sila sang yawa, kagintudluan sang butig. Ano ang siling sang Dios sa inyo nga mapatay kamo? Ang siling sang yawa, hindi kamo mapatay, kundi mangin mas maalam kamo, kag mangin kasubong kamo sang Dios. Yara ang tentasyon sang yawa, nga luyag man magtupong sa Dios, karon ginapaambit niya sa aton ang kasalanan. Kag si Adan kag si Eva, nagpakasala kag nahulog sa sala. Mga utod ko kag hinigugma, ang Ginoong Dios naghambal. Sa tion nga magkaon kamo sang ginadumilian nga bunga sang ginadumilian nga kahoy, mapatay gid kamo. Si Adan kag si Eva ginpalapitan sang manog nga amo ang yawa. Kag nagpamangkot ang manog, ano ang ginsiling sang Dios sa inyo? Nga mapatay kamo? Hindi kamo mapatay. Karon ang pamangkot, sino bala sa ila ang nagbutig? Kung usisaon mo ang libro sang Genesis, Kapitulo 3, makitaan mo nga sa pagkaon ni Adan kag ni Eva sang bunga sang ginadumilian nga kahoy, daw wala man sila mapatay. Ti ano ang konklusyon nga makuha naton dira? Ang pamangkot naton, sino ang nagbutig? Sa nahibaluan naton, ang yawa iya butigon gid. Kag ang yawa nagbutig sa aton mga ginikanan.
Kay ang nadula sa ila, bangod sang pagkaon nila sang di nadumilian nga bunga, ang nadula, hindi lamang kabuhi sang tawo, kundi kabuhi nga wala sing katapusan. Sugod sadto, ang tawo ginahadlukan nga mapatay. Ang iya kabuhi, nagasulod lamang sa mga 70, 80, 90 ka mga tuig kag dayon magataliwa na siya. Amo ina ang ginkahadlukan sang tawo. Kay nagpati siya sa kabutigan sang yawa. Nagapadayon ang pagbutig sang yawa sa aton tanan. Ginapakita sang yawa nga kung sundo naton ang pagpakasala, daw sa nagabaskog pagani kita, daw sa naging mas malipayon kita, kag amo ina ang kabangdanan kung nga ang madamo ang nagapabilin sa sala. Tan-awon lamang naton ang isa ka hubog nga tawo. Sa iya pagpahubog, bilog nga gabi nga malipayon siya upod sa iya mga abyan. Pero pag abot sang kaagahon ang iya ulo, tuman ka sakit. Pero ang kalipay, ginatumod niya upod sa iya nga mga barkada. Nahulog sa sala, apang wala makabatyag, nga may nadula sa iya kabuhi, nga mas dako pa sang sa naangko niya nga kalipay bangod sang sala. Mga utod ko kaginigugma, tion na nga magmuklat ang aton mga mata sa kabutigan sang yawa. Ang tag sa kapagpakasala sang tawo, nagakuha sang aton kabuhi. Kag amo ina ang natabo sa kay Adan kag kay Eva. Amo man ina ang ginantos naton. Gikan sa kasalanan ni Adan kag ni Eva. Pagsala ni Adan kag ni Eva didto sa paraiso, gilayon nga naghatag ang Dios sing kahigayunan agud mabawi naton ang nadangatan naton nga kasubo. Ginpromesa dayon sang Ginoo nga bagaabot ang isa ka Eva nga indi mangin kasubong sa una nga Eva. Inang ikaduha nga Eva, amo ang mahal nga birhen nga mangin masinulundon sa tanan nga sugo sang Dios. Tan-awa bala kung anong ginhimo sang mahal nga birhen, sang ginpili siya nga mangin iloy sang manunubos. Ang sabat niya, "Be it done to me according to thy word." Nagasiling siya, "Matuman ang imo pagbuot diri sa akon. Tumana ang imo nga ginahambal kay magasunod ako." Si Eva nga una, malalison. Ang bag-o nga Eva nga ginsaad sa aton nga magaabot upod sa bag-o nga Adan. Ang aton Ginoong Hesukristo mangin masinulundon sa iya amay, tubtub pa sa kamatayon. Dira naton makitaan nga ang pagtubos sa aton nagdala sang lain nga sahi sang mga tawo. Ang daan nga Adan makasasala, malalison, kag wala nagahigugma sa Dios. Ang bag-o nga Adan kag ang bag-o nga Eva, ini masinulundon tubtob sa kamatayon. Mga utod ko kag ginigugma, kung hindi naton mahangpan nga si Adan kag si Eva, may bag-o kag talos nga Adan kag Eva sa aton Ginoo kag sa mahal nga birhen, indi gid kita makahangop sang ginatudlo sang Dios sa aton. Sa pagtan-aw lamang naton, may nagapamangkot sa akon, nga abala, Father, nga kung ang Ginoong Hesukristo maghambal sa iya iloy, anong panawag niya? Mama? Mother? Nanay? Nga sa masami sa ginasulat sa kasulatan,
Nga ang sabat sang Ginoo, por ejemplo, dito sa Kana sang Galilea, sang siya ginpangayuan sang iya iloy, nga hatagan sang bino ang kinasal, kay nawad-an na sila, kag dako nga kahuloy-anan inang kulangon sila sa bino. Ang sabat sang Ginoo, babayi, anong ina para sa akon? Wala pa mag-abot ang akon oras. Pero nangin masinulundon ang aton Ginoo. Ginhatagan niya sang bino paagi sa pagkambyo sang tubig sa maayo gid nga bino ang mga ginkasal. Sa siningation, mahangpan ayhan naton. Nga kung tawgon sang Ginoong Hesus ang iya nanay nga babayi, hindi bala nga amuman ina ang ngalan ni Eva? Antes siya ginhingalanan nga Eva, ang ngalan niya sa paraiso, babayi. Karon amuman ang ginagamit sang Ginoo, agud ipahayag sa aton tanan ngang mahal nga Birhen Maria, amo ang bag-o nga Eva. Masinulundon, mapinalanggaon, kag indi matublag sang yawa. Sa Genesis Kapitulo 3, makita naton nga ginsaad sang Ginoong Dios nga ang yawa magakontra kag makapagig-away sa palaabuton nga babayi sa bag-o nga Eva. I will put enmity between you and the woman. Paawayon ko kamo nga duha. Ang kaliwat sang yawa kag ang kaliwat ni Eva. Ang bag-o nga Eva. Ang masinulundon kag mahigugmaon nga Eva. My brothers and sisters, ginhandaan sang Ginoo ang pagluwas niya sa aton. Wala sing pagduha-duha pa, kundi sa pag-abot sang Genesis Kapitulo 3, pagpakasala ni Adan kag ni Eva, gilayon nga ginhatag sang Ginoo ang saad nga may magaabot nga manluluwas. Ginhandaan inang kaluwasan. Sa sulod sang malawig nga tion, mga 2,000 ka tuig ang ginhandaan. Kag sang napasad na ang tanan. Ang daan nga kasugtanan nagbilin sa aton sang dugang ihibalo, agud nga paagi sa pagtuon sang kasulatan, matukiban naton ang kamatuuran. Ginapakita ang kaangtanan sang daan nga kasuguan sa bag-o nga kasuguan. Ang Old Testament sa New Testament, may mga kaangtanan. For example, kung tan-awon mo, si Adan kag si Eva, ang ginpalayas gikan sa paraiso, may pares nga bag-o sa bag-o nga kasugtanan. Kung sa daan nga kasugtanan, may isa ka amay nga ginahingalanan si Abraham, nga may bugtong nga anak nga si Isaac. Nga isa ka adlaw, ginpangayo sang Dios sa kay Abraham, nga dalhon si Isaac sa ibabaw sang bukid, kag isakripisyo sa altar. Ina nagapatimaan sa aton. Sang kasubong man nga hitabo sa bag-o nga kasugtanan. Pero sa daan nga kasugtanan, wala madayon ang pagsakripisyo kay Isaac. Ang Ginoong Diyos nagtawag kay Abraham, hindi pag-anha ang bata. Sa baylo, ginhatagan niya si Abraham sang karnero nga iya ihalad, baylo sa kay Isaac. Napakita ni Abraham nga masinulundon siya sa Dios, kag nagatuo sa Dios, kag nagasalig sa iya. Pero sa pag-abot sang bag-o nga kasugtanan, may isa naman kaamay nga may bugtong man nga anak,
Dira sa sinang bag-o nga istorya, may isa ka amay, ang Dios nga amay, nga may bugto nga anak. Kag ginhalad niya ang iya bugto nga anak, agud luwason kita tanan, gikan sa aton kasalanan. My brothers and sisters, amo ina ang ginasaulog naton karon. Ang Dios nagkari sa aton, agud nga luwason kita sa kasalanan nga natabo kay Adan kag kay Eva. Ano ina nga kasalanan? Bangod kay nadula naton ang kabuhi nga wala sing katapusan, nangindako nga pahog para sa tagsa kag isa sa aton ang kamatayon. Kag ina nga kamatayon, kinahanglan luwason kita kay mangin masubo ang aton kabuhi, samtang sa matag adlaw nga tanan ginapahog kita sang kamatayon. Sino bala sa aton mga utod ko kag hinigugma ang wala mahadlok mapatay? Sa sining aton bag-o nga panahon karon, sang nagligad nga tuig 2020, madumduman pa naton sang bulan sang Marso nga nag-abot ang balita sang coronavirus nga nagapahog sang aton kabuhi kag nagasugid sila nga minilyon ang makakalamatay bangod sang coronavirus. Madumduman ko pa Marso 11, nangin mahipos ang syudad sang Iloilo. Naa kay ang tanan na hadlok mapatay. Pag-abot sang alas 7, ang tanan nga tawo nagpalauli sa ilang puluyan. Kabuot sang mga Ilonggo, kanami bala sa aton. Hinadlukan kita sang kamatayon, kag madasig man gali kita nga nagpanimuron sa aton mga puluyan. Nadumduman ko pa yadto. Kay didto ko nadumduman ang ginatudlo sa aton sang sulat sa mga Ebreyo. Nga karon, dumdumon naton. Mga ulipon ngali kita nga nahadlok sa kamatayon. Nagapakuno kita nga mga maisog kita nga mga tawo nga wala sing ginakahadlukan, apang sa tunga ngali sang aton kabuhi may isa kita nga dako nga ginakahadlukan, ang pag-abot sang kamatayon. Mga utod ko kag hinigugma, nga ginasulod ko ina diri. Kay tungod sang pagbuot sang Dios, ginpakita niya sa aton ang matuod-tuod nga pagkaulipon naton sa kahadlok sa kamatayon. Kag inang kahadlok, nagtuhaw sa sini nga panahon, bangod sang pandemya, sang coronavirus, nga tubtub karon nagapahog sang tagsa kag isa sa aton. Mga utod ko kag hinigugma. Diri tumudon ko karon ang kasulatan sa bag-o nga kasugtanan. Ang sulat sa mga Ebreyo, Kapitulo 2, versikulo 14, nagahambal sa aton sining mga tinaga. Sa pulong nga in Ingles, nagasiling ini. Since therefore the children share flesh and blood, Jesus himself likewise shared the same things, so that through death he might destroy the one who has the power of death, that is the devil, and free those who all their lives were held in slavery by the fear of death. Sa pulong nga binisaya, ginhimo ni Jesucristo ini nga mangin mag-angkon sang lawas kag dugo, nagasuklob sang tawhanon nga kinaugali. Ginhimo niya ini nga pamaagi sa iya pagkamatay, agud malaglag niya ang yawa nga may gahom sang kamatayon, kag
maluwas niya ang mga nanginulipon sa bugos nila nga kabuhi tungod sang ila kahadlok sa kamatayon. My brothers and sisters, ang Ginoong Diyos nagkari. Ang aton Ginoong Jesus nagkari sa tunga naton. Subong sang ginasiling sang kasulatan sa mga Ebreo Kapitulo 2, versikulo 14. Agud hilwayon kita gikan sa gahom kag sang kahadlok sa kamatayon. Amo inang katuyuan sang Ginoo sa pagkari sa duta. Pila sa aton ang nakahibalo nga amo gali ina ang katuyuan sang Ginoo. Kung amo ina ang pagkari sang Ginoo, agud luwason kita. Kag permi lamang naton mabatian ina, ang Dios magaluwas sa aton. Magaluwas sa ano? May isa gani ka tawo nga pilosopogid nga nagpalapit sa akon. Kag magsiling, nga nagaluwas ang Ginoo sa aton, ano ang akon kinahanglan luwason? Ano ang kinahanglan luwason sa akon? Kaya wala man ako sing kinahanglan nga luwason. Pinilisopo nga pagtanaw. Pero my brothers and sisters, ang kamatuuran dira, wala naton mahangpan kung nga ang Ginoong Diyos nagkari. Karon sa dinalan sang kasulatan, diri sa sulat sa mga Ebreo Kapitulo 2, versikulo 14, diri naton makitaan nga ang Ginoong Jesus gali nangin tawo, nabunag sa Bethlehem, agud nga magpuyo diri upod sa aton. Nga agud hilwayon kita sa gahom sang yawa nga nagapahog sa aton paagi sa kamatayon. Agud hilwayon kita. Si Adan nagdala sining kamatayon sa aton kabuhi. Ginpanubli naton ina kag karon ang aton pinalangga nga Dios, ang aton Ginoong Hesukristo, nagapasayod sa aton. Ginhimo niya ang pagluwas sa aton. Agud maluwas niya ang mga nangin ulipon sa bugos nila nga kabuhi tungod sang ila kahadlok sa kamatayon. My brothers and sisters, ina nga kahadlok. Nakita naton sugod sang Marso 11, sang naglinong ang bilog nga syudad sang Iloilo, kay hinadlukan kita sang kamatayon. Kun amo, sang nagapamalandong ako, kun nga ang hinadlukan kita. Nangin maathag, nga wala naton mahangpan sing matuod ang kaluwasan. Wala naton mahangpan kung nga ang anak sang Dios nagkari. Pirmi lang kita nagatanaw sang iya kamatayon sa krus. Pirmi lang kita nagakasubo sa kamatayon kag kasakit nga ginantos niya sa ibabaw sang krus. Pero wala kita makasayod kung nga nagantos siya sa ibabaw sang krus. My brothers and sisters, natural gid lamang. Makita naton karon. Pirmi kita nagasiling, ginaluwas kita gikan sa sala. Pero wala naton maangot. Nga ginaluwas kita sa sala, kay ang sala amo ang nagdala sang kamatayon, kag ang kamatayon nagapadayon sa pagpahog sa aton. Pirmi lang kita makabati sa mga sermon, sa mga pagsinuay naton, kaluwasan gikan sa sala. Ang kumpleto, kaluwasan gikan sa sala nga nagapahog sa aton sang kamatayon, kag amo ina ang ginasiling sang sulat sa mga Ebreo Kapitulo 2, versikulo 14. Mga utod ko kag hinigugma, sang pagsugod man sang nahauna nga semana sang Kwaresma, aton man ginatubang ang santos nga ebanghelyo, sa diin ginsugid sa aton nga sang matapos mabunyagan ang Ginoo didto sa tubig sang Jordan, sang matapos siya mabunyagan ni San Juan, ang Espiritu Santo nang pahayag upod sa Dios nga Amay
Kag sa matapos mabunyagan ang Ginoo, ang Espiritu Santo nagtuytoy, naghiya sa aton Ginoo agud magkadto sa disyerto sa diin siya pagasulayon sang yawa. Nakasulod sa aton panghuna-una bala nga magpamangkot nga kinahanglan si Jesucristo nga sulayon sang yawa. Nga kinahanglan sulayon pa siya. Hindi ba lang ang Diyos hindi makasala nga mapasulay pa siya? Mga utod ko kag hinigugma, makita naton ang kamatuuran. Luyag sang Ginoo nga salumon ang nadangatan sang tanan nga katawuhan. Ang mga pag-antos naton sudlon gid sang Ginoo agud nga maluwas kita. Kung hindi niya pagsalumon ang nalumos nga buwas damlag sang tawo, hindi niya matigayon ang pagbayaw liwat sa aton sa bag-o nga kabuhi. Gani, nagpasulay siya sa yawa. Pero ang yawa wala man makainsyende nga hindi gid siya magdaog. Nagtilaw man nga magsulay. Apang sa mabasahan naton sa kasulatan, wala magdaog ang yawa sa pagsulay sa Ginoo. Pero nga kinahanglan gid matun-an sang Ginoo ang kaluya sang tawo. Kay ang Dios mga utod ko kag hinigugma tama kagamhanan. Makainsyende lamang siya sang kaluya sang tawo kung iya talikdan ang iya kabaskog kag ang iya nga gahom. Amo lang na nga mabal-an niya kung ano ang kaluya sang tawo. Pero ang aton Ginoong Hesus nangintawo. Kaginangkon niya ang tanan naton nga kaluya kag kasubo. Luwas lamang sa pagpakasala. Siya wala magsala. Kundi ginantos niya ang pagsulay, ang pagkamasinulubon nga bunga sang sala, kag ang mga palaligban nga nadala sa aton. Karon, hangpa Kristiyano, nagkari ang Ginoo sa kalibutan, agud luwason kita gikan sa pamahog sang kamatayon, kag hatagan kita sang kahilwayan nga magadalaman sa aton sang kalipay. Sa siningation mga utod ko kag hinigugma, sa diin kita mamangkot bahin sa kamatayon. Sino ang makatudlo sa aton bahin sa kamatayon? May ara bala nga mangin alamon sa mga laboratorio sang siyensya kag sa mga iban nga lugar kag mga mangin alamon sa mga pungsod nga maalam. Mayara bala sa ila nga makatudlo sa aton sang kamatuuran sang kamatayon? Is there anyone who can teach us about death? Bisan si Einstein ang dalon mo, si Einstein wala makaagi sang kamatayon. Gani, hindi siya makasugid sa aton bahin sa kabuhi kag sa kamatayon. Kung pilion mo pagid ang mga mangin alamon nga mga ateista sa bilog nga kalibutan, hindi man sila kasugid. Kay ang nahauna nga problema nila, wala sila makaagi sang kamatayon. Sa kamatuuran, sinugid lamang ang nag-agi sa kamatayon, nagpadulong sa pihak nga kinabuhi, kag nagbalik sa tunga naton. Wala na sing kasubong sina, kundi si Jesucristo. Napatay, kag sa matapos ang 3 kaadlaw, nagbalik sa pagsugid sa aton. Magahulat siya sa aton sa tabok, nga wala kita sing dapat kahadlukan. Nagapasaad siya sa aton, nagasugid siya sa aton. Kalipay ang nagahulat sa inyo didto sa pihak nga kinabuhi. Apang nagapamati bala kita. Mga utod ko kag hinigugma, wala kita nagapamati. Kay wala naton matungkad ang kabangdanan kung ngaa ang Diyos nangintawo. Matun-an gid lamang naton ina gikan sa iya. Kag siya nagasugid sa aton. Ginahigugma kita sang amay.
handaan kita sang duog sa langit, sa diin kita mangin malipayon kung kita mangin masinulundon sa pagtulunan sang Ginoong Dios. Magaangkon kita sinang kabuhi nga wala sing katapusan. Wala kita sing dapat kahadlukan sa kamatayon kung matuod nga nagasalig kita sa Ginoong Dios. Pero tubtub karon ang yawa. Nagabato nga hindi magtugot nga makatuon kita sang kamatuoran. Amo ina kun nga, yari ako sa paghambal sa siningation, Huwebes Santo. Tanawa bala kung ano ang misteryo sang aton pagtuo. Tanawa bala kung ano ang ginhimo sang aton Ginoo. Nagsalom siya sa kamatayon didto sa ibabaw sang krus. Pero sang malubong na siya sa pagligad sang 3 ka adlaw, ang himaya nag-abot. Nabanhaw siya, kag sa kabanhawan ara dira ang solusyon sa problema nga ginantos ni Adan kag ni Eva, kag ginangkon naton. Ang Dios nagbalik kag nagpakita. Siya na karon ang nagauyat sang kamatayon, siya na karon ang magahatag sang padya sang kalipay nga wala sing katapusan. Kuno si saon naton sa aton pagtuo mga utod ko kag ginigugma. Pagatan-awon naton nga ang isa kalapsag pagkatawo niya nakapanubli sang kasubo nga ginagihan ni Adan kag ni Eva. Paano siya karon makatindog? Paano siya makabawi sang iya kaugalingon gikan sa kahadlok sa kamatayon? Dira karon magasulod ang nahauna nga sakramento nga ginabato naton. Ginabato naton ang sakramento nga nagahatag sa aton sing kahilwayan. Ang sakramento nga ang una nga pamangkot sa aton sang pari, kung magabaton kita sinang sakramento sang bunyag, ang pari nagapamangkot sa ginikanan nga nagadala sang ila kabataan. Ano bala ang ginapangayo ninyo sa simbahan para sa inyo bata? Ang sabat sang ginikanan. Bunyag. Pero karon ginislan ina ni Papa Benedicto XVI, ang sabat sina karon amo ang tinaga. Kabuhi nga wala sing katapusan. Ano ang ginapangayo ninyo gikan sa simbahan para sa inyo nga bata? Kabuhi nga wala sing katapusan. Amo ina ang dulot sang bunyag sa aton. Inang nadula nga kabuhi ginabalik sa aton bunga sang pagpalangga sang Dios sa aton. Amo man ina ang ginatudlo sa aton. Sa sulat ni Pablo sa mga taga-Roma, Kapitulo 3, nga nagasugid sa aton. Ang pagtuo isa kadulot sang grasya. Pero sino ang nagatudlo sina? Ang simbahan Katolika. Ang protestante nga pagtuo nagahambal man sina apang gindugangan ni Lutero sang tinaga nga wala sa Bible. We are justified by faith. Husto ina. Ginapakamatarong kita bangod sang aton pagtuo, pero gindugangan ina ni Lutero sang tinaga. We are justified by faith alone. Ina nga tinaga, naguba sang pagtuo nga tubtub karon nagalapnag, nagapadayon. Ang aton mga utod nagapinsar nga ang kaluwasan maangkon gid lamang bilang isa ka grasya kay si Pablo nagasiling. Ang grasya wala mabaton bangod sang aton pagpaninguha. Grace is not the product of good works. Kag tungod sina gindugangan ni Lutero sang tinaga ni Martin Luther,
Faith alone brings salvation. Pero kung tanawon mo, wala ang alone sa kasulatan. Nagdinaya si Lutero. Ginhambalan si Lutero. Nga nagasiling ka nga, faith alone, pagtuo gid lamang ang kinahanglan. Maluwas ka na. Nga wala man sing alone dira. Faith alone. Nagsabat siya. Kay luyag ko, kag amo ina ang dapat masunod. Ginpasad gali niya ang iya pagtulunan sa sayop nga pagtuon sang kasulatan. Ugaling kay si Lutero ang nag-translate sang kasulatan. Gindugangan niya kag hindi siya luyag nga pagaislan. Mga utod ko kag hinigugma. Wala ako magkaridiri agud magsagad kabais. Pero ang kamatuuran aton atubangon. Ano gid bala ang kinahanglan naton agud maluwas kita? Sa sakramento sang bunyag ang kinahanglan lamang naton ang grasya sang Ginoo nga magatulod sa aton sa pagtuo. Ina nga grasya, hilway kag wala kita sing binuhatan. Husto ka, Lutero, sa una nga grasya sang pagbunyag. Pero matapos ang bunyag, kinahanglan na naton nga sagudon inang aton kabuhi nga naangkon gikan sa grasya sang Dios kag sagudon naton paagi sa mga maayong buhat. Mga buhat sang kaluoy, mga buhat sang paghigugma, amo ina ang magapamunga sa aton sang ginatawag grasya nga magapasanto sa aton kag ina nga san grasya magapabaskog sang pagtuo sa aton kabuhi. Ginatudlo ina sang Santa Iglesia sa aton katesismo. Maathag ina nga ginatudlo. Husto ka, Lutero. Pero kinahanglan naton nga magpaninguha sa pagtuman sang mga buluhaton nga maayo. Agud nga pakita naton ina, makadto kita sa New Testament sa ginsulat ni Santiago nga apostol. Kay si Santiago nga apostol, siya gid lamang ang nagamit sang tinaga faith alone. Faith alone, pagtuo gid lamang ang kinahanglan. Siling ni Santiago. Pero wala siya magsiling. Suno sa ginapaabot ni Lutero. Ang ginsiling iyan ni Santiago, not by faith alone. Amo inang nakasulod ang tinaga nga faith alone. Hindi tungod sa pagtuo lamang, kundi sa pagtuo nga ginasuportahan sang maayo nga buhat. Si Santiago nagasiling, ano ang pulos sang pagtuo nga wala ginasakdag sang maayo nga buhat? Ina nga pagtuo wala gid sing pulos. And my brothers and sisters, we have to understand that. Kaya ang nagadala sa aton sang kabuhi nga grasya nga ginabaton naton, naghalin ini sa kamatayon sang aton Ginoong Jesucristo sa krus. Wala kita sing pinaninguhaan dira. Pero amo ina ang nanging kabangdanan kun nga ang nakatindog kita liwat. Kag kun nga sa sulod sang aton simbahan, ginatudluan kita nga magtinguha sa paghimo sang maayo nga buhat. My brothers and sisters, sa siningtion nga ginhatag sa aton, agud nga mag-eksplikar sa aton, among ina ang luyag ko ipatag sa inyo. Nagkari ang Ginoo, agud luwason kita, gikan sa kahadlok sa kamatayon. Mga utod ko kaginigugma, padayunon naton ang aton pagtanaw. Kung matuod gid man ang ginasiling sang sulat sa mga Ebreyo, sa sining ginahambal sa aton,
Ano ang solusyon? Agod nga madula naton ang kahadlok sa kamatayon. Maathag, my brothers and sisters. Tama na gid kaathag nga gintuyo sang Ginoo nga mapatay siya sa krus kag mabanhaw. Kung ang aton Ginoong Hesukristo napatay lang sa krus, bisan ano pa ka masinulubon, bisan ano pa ka tahom sang iya kamatayon, kung wala siya mabanhaw, wala gid ina sing kapuslanan para sa aton. Kay magapabilin ang pag-uyat sang kamatayon sa aton. Pero sa tion nga nabanhaw ang Ginoo, makit-an naton nga ang kamot ni Satanas naging malayo na sa aton kay nagsaad ang Ginoo kagin pakita niya ang pagkabanhaw sa aton tanan. In that case, my brothers and sisters, tungod kay nabanhaw ang Ginoo, may kalipay kita nga wala sing katapusan. Tungod man sinang ginhimo sang Ginoo, hindi kita sarang magpabilin sa kasubo sang Biyernes Santo. Kag kun usisaon gid naton, ang Biyernes Santo bisan ara ang kamatayon, hindi makadala sa aton sa kasubo kay kay may palaabuton nga pagkabanhaw. Hoo, Huwebes Santo subong. Buwas sa aga, Biyernes Santo. Naanad na kita magpangasubo. May mga ginikanan gani nga nagasiling, hindi ka magpaligo sa adlaw sang Biyernes Santo. Kay mapatay ka. My brothers and sisters, nga akasubong sina ang aton pananawan. Ang Biyernes Santo nagahatag sa aton sang pagpahayag sang Dios sang dako niya nga gugma nga nagsalom sang aton problema. Agud nga makit-an naton ang pagkabanhaw. Pagkatapos ang Huwebes Santo, masulod ang Biyernes Santo, ang tion sang pag-antos sang Ginoo. Pero sa likod sina, ang Ginoo nakahibalo. Bisan nga nagasiling siya, Eli, Eli, lama sabachthani. Nagasaad siya nga hindi siya pagpabayaan sang iya amay. Kag tungod sina, matuod gid, pagkaligad sang Biyernes Santo, ginhanda ang iya bangkay, nga ilubong ang iya iloy, nagsakdag sa iya, kag naghimos upod sa mga babayi. Agud malubong ang Ginoo. Na kinahanglan siya ilubong. Kay nag-abot ang adlaw sang Sabado. Sa kasulatan sa mga Hudiyo, sa bilog nga daan nga kasugtanan, makit-an naton ang adlaw sang Sabado, tion sang pagpahuway. Ang tawo ginapatrabaho sa sulod sang anom kaadlaw, sa ikapito mapahuway siya. Amo ina kun nga ang mga Hudiyo indi gid magtrabaho sa ikapito nga adlaw. Kaysa kasuguan nila nagasiling, ang adlaw nga ikapito, ang Sabado, tion sang pagpahuway. Karon sa sining palaabuton nga Sabado, paga sa ulugon naton ang misteryo sang pagpahuway sang anak sang Dios. Nagpahuway siya. Tubtob nga nag-abot ang kasanag kag kapawa sang Domingo. Sang pag-abot sang Domingo, nag-abot man ang kapawa nga nagsilak sa Ginoo, kag nabanhaw siya. Ang dako nga himaya, amo ina ang ginapadulungan naton. Wala kita maguntat sa Biyernes Santo. Ginpadayon naton ang pagpanglakaton, tubtob nga madangat naton ang Domingo sang dako nga himaya, ang pagkabanhaw sang Ginoo. Mga utod ko kag hinigugma, Huwebes Santo pa lamang, magaupod ako sa inyo sa pagpangamuyo. Magahatag pagid ako sa mga kahigayunan agon maeksplikar sa inyo ang kamatuoran.
Pero magapadayon kita sa paglakat. Tubtob sa pagkabanhaw. Hindi maguntat sa bukid sang Kalbaryo. Hindi maguntat sa kamatayon. Kundi magtabok sa kabuhi nga wala sing katapusan. Kag kun amo ina ang katuyuan naton, my brothers and sisters. Kun amo ina ang ginatumod naton nga kamatuuran, paagi sining misteryo nga ginasaulog naton karon, paagi sining Semana Santa. Dapat matun-an naton kung paano nahadlukan ang yawa sa pagkabanhaw sang aton Ginoong Hesukristo. Didto sa akon, may tela nga ginputos sa lawas sa bangkay sang aton Ginoong Hesukristo sadtong una nga Biyernes Santo. Pero sa pagkabanhaw sang Ginoo, ang nawong niya nagmarka sa tela ang ginatawag nga Shroud of Turin. My brothers and sisters, inang Shroud of Turin, may kopya ako sina. Kag dalhon ko ina sa sininga doog, mag-abot ang tion matapos ang Biyernes Santo. Agud kita tanan makapamalandong, hindi sang kamatayon, kundi sang kabuhi nga wala sing katapusan. Si Hesukristo buhi. Wala sing pulos sa aton ang patay nga Kristo. Hindi makaluwas sa aton ang iya kamatayon, kundi paagi sa kamatayon, madala kita kag magtabok sa kabuhi nga wala sing katapusan. Sa pagtakop, mga utod ko kag hinigugma, may ara kita nga dako nga problema sa aton palibot karon. Hindi bala nga ang kamatuuran, gindalhan kita sang aton Ginoong Hesukristo, sang pamaagi agud hindi mahadlukan sa kamatayon? Nga nagatuhaw subong sa madamo nga mga puluyan, kag sa madamo nga mga ospital, ining panghuna-huna sang mga Katoliko kag mga Kristiyano subong, nga hindi sila magtawag sa pari kung ang ila tagumatayon nga utod, abyan, o kung amay kag iloy. Yara na sa bibi sang kamatayon, hindi pa sila magtawag sang pari. Kay siling nila, kung tawgan mo ina sang pari, mapatay sila. Nga nahadlok kamo magtawag sang pari nga makabulig. Ina mga utod ko kag hinigugma, nagapatimaan nga tubtob subong nahadlok pa kita sa kamatayon. Dapat tun-an pa naton kung ano gid ang ginahatag sang Dios sa aton. Nga mahadlok kita magtawag sang pari para sa aton tagumatayon nga mga kauturan. Inaayhan bangod kay wala kita makainsyindi kung anong matabo. Amoy na kun nga yari karon ginadala ko sa inyo ang tagbukas nga pangamuyo para sa paghatag sang anointing sa isa ka masakiton. Ang pari nagapangamuyo, Lord God, nagsiling ka sa amon paagi sa apostol nga si Santiago. Mayara bala nga mga tao sa inyo nga masakiton o kung nagapasakit sa tunga ninyo? Pasugui ang pari sang simbahan. Kag hambala ang pari nga pangadian niya ang masakiton. To pray over them, anointing the sick with oil in the name of the Lord. Ang pangamuyo sang pagtuo, magaluwas sa masakiton. Kag ang Ginoo, magabayaw sa ila sa kabuhi. If they have committed sins, kung nakahimo sila sang sala, ina nga mga kasalanan, mapatawad kag pagapatawaron. Ginoo, nagtililipon kami diri sa imong ngalan. Kag nagapangayo kami, nga manginupod ka namon sa tunga namon.
sa pagbantay sang amon utod nga masakiton. Ginapangayo namon sing mahinuklugon. Kay ikaw nagakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Kung luyag mo pa ang balasihan, sining ginhambal ko sa inyo. Kadto ilang sa kasulatan. Sa sulat ni Santiago nga apostol, Kapitulo 5, versikulo 13 tubto 20. Sa diin si Santiago nagahambal sining gintumod nga mga tinaga diri sa pangamuyo. Mayara bala nga masakiton sa inyo, magpatawag kamo sang pari. Inang kahadlok ninyo nga mag-abot ang pari basi mapatay ang imo nga pinalangga. Bunga pa ina sang obra sang yawa kay Adan. Nga luyag maghulog sa imo nga pinalangga sa kasubo sang kondenasyon sa pihak nga kinabuhi. Pati gayuni. Kay obligasyon namon ina sa pagkadto sa inyo. Gindalagan ko ang mga dalanon sang syudad kag sang probinsya sa pag-alagad sa inyo sa kundiin kamo. Gani mga utod, hindi magkahadlok. Mga utod ko kaginigugma, isa ako kapari. Dapat nga hindi ako mahadlok sa kamatayon. Apang kung kaisa nagabalik ang kahadlok ko. Nga, kay nagakalipat kita sang ginahimo sang Dios sa aton. Dapat magbalik ang aton panghuna-una sa pagtanaw kung anugid bala ang ginahatag sang Dios sa aton kabuhi. And what is it? Ginsugid niya sa aton. Nga ang nagahulat sa aton sa pihak nga kinabuhi. Amo ang isa kadako nga balay sa diin ang aton Ginoong Hesus sa matapos siya magantos, nagbalik anay sa langit, agud ihanda sa aton ang puluyan dito sa langit. Kung may puluyan kita diri sa duta, ano pa ayhan ang puluyan nga ginhanda sang Ginoo para sa aton sa ginharian sang langit? Ginhambal niya ina sa iya mga apostoles. Magasiling bala ako sa inyo nga magataliwan ako sa paghanda sang isa ka duog para sa inyo kung wala ina sing kamaturan. Mga utod ko kaginigugma. Pamatii ang ginatudlo sa aton. Si Isaías mismo nagahambal sa daan nga kasugtanan. Dito sa bukid sang Sion, magsiling gani, bukid sang Sion, ginatumod naton ang ginharian sang langit. Dito sa ginharian sang langit, may isa kadako nga bangkete. Bangkete sang tanan nga mga pagkaon sa bilog nga kalibutan. Pagbangkete para sa tanan nga mga pungsod. Nagakadto ka gani sa isa ka buffet? Sa isa ka restoran nga may 3 lamang kasay isang pagkaon? Ayhan, duha, pagkaon nga kinano, pagkaon nga ininsik, kag pagkaon nga Pilipino. Nagabaton ka gani isang imbitasyon kag nagalalaway ka gani magkanto sa sina nga buffet. Ano ang nagahulat sa imo nga buffet sa langit? Buffet sang tanan nga pagkaon sa bilog nga kalibutan. Kag ina ginahatag nga wala sing balayran. Amo inang matag adlaw mo nga pagkaon. Kag ang manamit pagid kay ginasugpunan ina gikan sa libro ni Isaías nga propeta. Hindi lamang manami nga pagkaon. Ano ang manggaranon nga pagkaon? Mga utod ko pagkakaginigugma. Ang manggaranon nga pagkaon, hindi nga natungtong sa pinggan nga bulawan. Kay hindi mo man makaon ang pinggan. Ang ginatawag naton manggaranon nga pagkaon. Rich food. Among pagkaon nga nagahanak-hanak sa tambok. Nga pirmi lang ginadumilian sang mga doktor para sa aton diri sa duta. Pero sa libro sang Deuteronomio, ang Ginoong Diyos
nagapaandam kay Moises nga nagasiling. Ayhan wala kamo kabati sini nga ginmensyonar sang isa ka pari sa iya sermon. Ayhan bisan pa sa iban nga mga pastor, wala nila mahambal. Ano ang siling sang Ginoo? Permi lang kita nagakadto sa John chapter 3 verse 16. For God so loved the world. Pero wala kita makabati sini nga pagpanudlo. Ano ina, my brothers and sisters? Luyag ko nga mabatian mo karon. Sa libro sang Deuteronomio, ang Diyos nagasiling, ang tambok akon. Ang tambok sang baboy akon. Ang tambok sang karne akon. Ang tanan nga tambok akon. Kay ginahulat ko ina sa mga tawo nga magapalapit sa langit. Wala ka bala maganahan? May kaupod pa ina. Isa ka bes. Sa balay sang isa ka minatay, nagsulod ako nga magamisa. Ginpangabay sang tagbalay, nga maguntat anay ang nagainom, kag nagapahubog ng mga kabataan. Daw sa naakig sila, pero naguntat man sila. Nagpalapit sila sa akon agud nga magsimba man sa santos nga misa. Pero pag abot sa sermon, may isa sa ila nga nagbayaw sang ila kamot. Kag namangkot ang bata. Ang teenager namangkot sa akon. Padre, may beer man bala sa langit. Ano ang sabat ko sa yadto nga bata? What was my answer to that young person? Sabat ko sa iya, wala sing beer sa langit. Kaya ang beer baratohon, mapait, kag wala gid sing katahom nga imnon. Pero sa langit, ang Ginoo nagasiling, gikan man sa ginsaad ni Isaías. Sa bukid sang Sion, may mga matambok nga pagkaon, kag may mga manamit nga bino. My brothers and sisters, ikumparar mo ang bino sa beer, there's no comparison. Wala sing komparasyon. So amo inang nagahulat sa aton sa langit. Nga nahadlok kita, kay wala kita makahibalo. Nga may dako gali nga nagahulat sa aton sa langit. Pila na katuig nga hindi ka makakaon sang tambok diri. Pila ka tuig nga gindumilian ka sang imo doktor nga hindi ka magkaon sang mga matambok nga mga pagkaon. Pila na katuig nga wala ka makatilaw sang matahom kag matamis kag manamit nga mga bino. When you think about it, kung tanawon mo ina, nga ahadlukan ikaw sa pinakamanamit nga pagkaon sa tanan. Kag ang Ginoo nagahambal man sa aton. Tagalangit kita. We are citizens of heaven. Tagalangit kita. Diri sa aton, nagahulat lamang kita sang tion agon makatabok. My brothers and sisters, pamangkuta ang imo pari. Ano bala ang parokya? Ang tinaga nga parokya, nagakahulugan. Duog sa diin nagahulat, ikaw antes ka magtabok. Ang parokya daw terminal sang salakyan. Makadto ka dira masakay, mahulat, asa maglakat ang salakyan. Nga kay ang imo matud. Tuod nga balay. Ang imo matud. Tuod nga pagka-citizen. Yara sa ginharian sang langit. Ginakumbinser ko ikaw mga utod ko kaginigugma. Ayaw ka magpapahog sa kamatayon. Ayaw ka magkahadlok sa isa ka Diyos nga nagpadala sang iya bugto nga anak sa pagpakita sa imo sang iya dako nga gugma. Mga utod ko kag hinigugma. Magsalig kita sa gugma sang Diyos. Hindi niya kita pagluiban. Hindi siya magtalikod sa mga promesa nga iya ginhambal. Nga kay natuman na niya ang saad kag promesa nga ginhatag niya sa aton. Ang madamo nga mga promesa nga ginhambal sa mga propeta natuman sa pagkari sang anak sang Dios
kag sa katapusan tubtob sa iya kamatayon ginpakita ni Jesus nga handa siya maghimo sang tanan para sa iya kauturan nga diri sa duta nga nabilin. My brothers and sisters, sa diin kita nagapadulong kita sa langit. Sa diin ginahulat naton nga adoptaron kita sang Dios nga Amay. Adoptaron kita, himuon kita nga miyembro sang panimalay sang Santissima Trinidad. Dito sa paghambal ko sa banwa sang Alimudyan, nagsugod ako sa pangamuyo. Nangamuyo ako sang isa ka amay namon, mangamuyo ako sang maghimaya ka Maria. Dayon naghimo ako sang tanda sang panguros. Nagsiling ako pagkatapos sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Kag ang tanan nga tawo sa simbahan sa yadtong piyesta sa Alimudyan, nagpanguros man. Kay balaan mo, sulod ka lang sa simbahan, kag magsiling ka sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo, mabatian lang ina sang Katoliko, dayon niya man panguros. Pero ang pamangkot, nagapanguros ka. Nagapanguros kita. Una sa tanan, kay ginbunyagan kita sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Pero nagapanguros pagid kita, kag nga permi lang kung mga di kita, ang katapusan naton paagi kay Kristo nga aton Ginoo, kag paagi man sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Nga permi lang inang tatlo ka persona sang Dios, ginamit lang naton sa pagpangamuyo naton. Importante gid bala ina. Mga utod ko kakinigugma. Ang ngalan sang tatlo ka persona sang Dios importante kay ginbunyagan kita sa sina nga ngalan. Kung ginbunyagan ka sa iban nga ngalan, hindi ka Katoliko, hindi ka Kristiyano. Nga ang importante gid ang Santissima Trinidad. Kay mga utod ko kaginigugma, wala kasing maintindihan kung hindi mo maintindihan ang misteryo sang Santissima Trinidad. Hatagi ako karon sining ulihi nga mga panugdaon. Agud i-eksplikar sa imo. Kabati ka man sang Katoliko kung mga di. Ang punta sang aton pangamuyo permi lang, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Sa sulod sang isa ka misa, mga 15 ka beses nga mabatian mo, paagi kay Kristo nga aton Ginoo. Nagasuno-suno man kita sa iba naton nga mga pangamuyo, ginasugpunan man naton paagi kay Kristo nga aton Ginoo. Una sa tanan, nga paagi kay Kristo. Kay mga utod ko kag hinigugma, si Jesucristo nangin tawo kag wala ka nasing maagihan padulong sa Dios nga Amay. Kay Kristo kagid maagi, kag amo ina kun nga permi lang kita nagasiling paagi kay Kristo nga aton Ginoo. Sa Santos nga misa ang pari nagahambal sina. Kapila ka beses ginaliwat-liwat. Pero daw nag-abot ang tion sa diin ang pari daw naubusan na sing pasyensya. Kag samtang ginauyatan niya ang bino kag ang tinapay, ang dugo kag lawas ni Kristo nga matuod. Samtang ginabayaw niya, sa katapusan nagasliwat siya kag magsiling, paagi kay Kristo, upod sa iya kag dira sa iya. Wala ka na sing iban nga maagihan pa, kundi paagi sa iya, upod sa iya, kag dira sa iya. Masulod ka sa panimalay sang Dios, maagi ka kay Kristo. Kag paagi kay Kristo, magaangkon kita sang kalipay nga wala sing katapusan. Karon ang Santissima Trinidad amo inang ginatumod naton. Masulod kita paagi kay Kristo, agud mangin isa kita sa panimalay sang Amay, Anak kag Espiritu Santo. Mangin adoptibo kita
nga mga anak sang Dios. May kalipay ka pa nga mas dako nga maangkon diri sa duta. May kalipay ka pa nga masalapuan sa iban nga duog. Sa langit ang kabug-usan sang imo kalipay. Si Santo Tomas de Aquino nagasiling, wala kita sing kalipay nga maangkon diri sa sini nga duta. Maskin anhon mo, kulang kag nagauntat ang kalipay diri. Sino bala sa inyo ang nagharak-hak halin sa aga tubtob sa gabi? Kay kun nahanabo ina, mapatay kagid. Ang aton kalipay umalagi lamang. Ginabuslan dayon sang iban nga mga balatyagon. Amo ina kun nga maathag nga indi naton maangkon ang kalipay nga wala sing katapusan diri sa duta. Gani diin kita makadto agud pangitao ng matudtuod nga kalipay. Paagi kay Kristo sa pagsulod sa ginharian sang Dios, sa pag-upod sa Santissima Trinidad, mangin miyembro kita sang panimalay sang Dios. Mga utod ko kaginigugma, ayhan bag-o mo lamang mabatian ini nga mga pagtulunan. Ayhan wala ini mamitlang sa imo. Ayhan wala ini masugid sa imo. Ang Diyos, ang aton Ginoong Hesukristo, amo ang alagyan, ang ganhaan, ang dalan, padulong sa kamatuuran, nga magahatag sa aton sang kabuhi, nga wala sing katapusan. Gani, sa siningation, nagakalipay gid ako, kay napaambit ko sa imo. Ang luyag ko itudlo, kagintudlo ko sa tanan nga mga parokya akong ginagihan. Ayhan mga utod ko kaginigugma. Makasiling ka mo. Pila ka parokya ang naagyan ni Father Celis? Sa dason nga tuig magasaulog na ako sang ika-50 nga tuig sang akon pagkapari. May iban kita nga kaparian nga nakaagi sa parokya kag nagtiner sa parokya sing mga 27, tubtob 30 katuig. Ako, nanginpari na sa sulod sang 50 katuig. Pila ka parokya ang naagihan ko. Ang parokya sang Mandurriao kag ang parokya sang Molo. Ang parokya ni Santa Ana. Ginbubo ko kag ginbuhos ko ang tanan ko nga pagpangalagad. Kag gintudluan ko ang tanan ko nga parokyano nga maghulat sila nga makasaylo sa ila puluyan sa langit. Anom katuig sa parokya sang Molo. 7 katuig sa parokya sang Mandurriao. 13 katuig lang ang akon pag-alagad sa mga parokya. Diin ako yan nagkadto. Mga utod ko kag hinigugma. Ginlupot ako sa mga opisina. Gingamit ako sang obispo. Gingamit ako sang mga obispo. Amo ina kun nga halin sang una mabatian ninyo ako sa mga radyo. Diri sa DYSI, naghiwat man ako sa sulod sang pila ka tuig sang isa ka palatuntunan nga ginhingalanan. Agud nga makapaathag ako sang kamatuuran. Tion upod kay Father Celis. Diri sa sining nga estasyon. Halin alauna hasta alas 3. Nagapungko ako diri kag nagapakigsugilanon sa inyo sa kahanginan. Sa sulod sang yadtong mga tinuig, gin-assign ako sa mga pamatanon, ginhatag ako sa mga nagatudlo sang katisismo, ginhatag man ako sa media, kag nagpangalagad man ako bilang isa ka propesor sa seminaryo.
Tubtob nga nagtaliwan ako pakadto sa Estados Unidos. Sa di nagtudlo man ako sang computer science. Luyag ko man kuntani pa na mag-alagad sa mga parokya. Apang naguntat na tanan. Bangod kay gintam-an ko nga paghatag sang akon kaugalingon sa pila nga ginalagaran ko sa parokya sang Mandurriao kag sa parokya ni Santa Ana sa Molo. My brothers and sisters, kung mahatagan mo ako pagid sang pila ka oras, kung makaupod ka pa sa amon nga mga katikesis, magakatingala ka na madamo pagid ang imo masayran nga wala ginatudlo sa tagsa ka simana sa mga simbahan. Amuman ini karon nga sa sininga Semana Santa, ginpaathag ko sa inyo, hindi kamo magkahadlok, magtawag sang pari. Kung tagumatayon ang inyo pinalangga, hindi kamo mahadlok. Kay nga, paagi sa pagkadto sang pari, ang imo tagumatayon nga paryente kag pinalangga, makaangkon sang kapatawaran sang iya mga sala paagi sa pagpakumpisar. Ang imo man pinalangga, makaangkon sang kalawat nga ginatawag naton biatikum. Inang kalawat, inang Eucharistia, nga iga pakalawat sang pari sa imo. Agud nga mangin pagkaon mo sa pagtabok mo padulong sa ginharian sang langit. Amo ina ang ginatawag naton nga biatiko. Mga utod ko kag hinigugma, dugang pagid. Ang wala naton masayran. Ining ginatawag naton nga grasya. Madamo ang mga nagakalain-lain nga grasya. Pero ang isa katuman gid ka importante nga grasya, amo ang final katapusan nga grasya. Ano ina? Ang katapusan nga grasya. Amo ang paghatag sang Santa Iglesia sa imo. Sang bulig sang Dios. Agud, hindi ka matublag sa pagtabok sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amo ina ang final grace. Katapusan nga grasya. Nga maangkon mo gid lamang kung may isa ka pari nga mag-aalagad sa imo antes ang imo kamatayon. Madamo na ang nagakalipat sina. Abi nila ang konfesyon lang, abi nila ang kalawat lang, pero may ara pagin nga dugang. Ang simbahan kag ang Dios nagahatag sa aton sang grasya. Agud nga mangin mabaskog kita kag indi mahadlok magtabok sa pihak nga kinabuhi. Gani mga utod ko kag hinigugma. Madamo nga mga panghuna-huna ang nahatag ko sa inyo. Ayhan may mga palamangkutanon kamo. Ayhan may mga pamangkot kamo nga luyag ninyo mapamangkot. Kag maeksplikar sa inyo sang dugang. Hindi ako mangin alamon sa pagtuo. Apang nagatinguha nga makatudlo sa inyo tanan sining kamatuoran. Kung luyag mo magtuon sang kasulatan, hagada ako kay mahambal ako sa inyo mga puluyan. Tipon kamo sang pila ka mga tao kay magakadto ako kag magatambong. Hindi lang kamo magpalayo gid masyado sa syudad. Kay kung magkadto ako sa inyo kag magduaw sa inyo, nagapanawag kamo pero ako ang nagagasto sang gasolina kag tanan. Bahin man gihapon sang akon pagpangalagad sa inyo. My brothers and sisters, dako ini nga kaygayunan nga ginhatag sa akon sang DYSI, ang super radyo sa Iloilo. Dako ini nga kaygayunan
nga nakahambal ako sa inyo sa sulod sang isa ka oras sa sining simana nga gintigayon para sa Simana Santa. Bahin ini sa pagkasantos. Magbaton kita, magtipon kita sang tanan nga grasya, agud mangin mabaskog kita. Magapalapit kita sa Ginoo, kag makatuon kita. Nga ang Ginoong Diyos nagkari sa tunga naton. Agud luwason kita, gikan sa pagkaulipon sa kamatayon, nga ginagamit sang yawa, agud ipahog sa aton, kag agud madulaan kita sang paglaom. Ang yawa hindi luyag nga madula kita sa sini nga kalibutan. Nagapanghawid siya, kay hindi siya luyag nga makaangkon kita sang kalipay sa langit nga wala sing katapusan. My brothers and sisters, amo ina ang ginakahadlukan kag ginakontra sang yawa. Nga kay si Lucifer way makasulod sa langit. Wala makadangat sang gugma sang Dios. Sino gid bala ang tawo nga ginpalangga gid sang Dios sing tuman? Ang iya nga kahisa nagatapna sa aton. Nagahatag sa aton sing madakdalagko nga mga palaligban, agud indi kita magupod kag mag-amag sa Espiritu Santo, sa Dios, sa anak sang Dios, kag sa Dios nga Amay. Kun ayhan nangin mapuslanon ining akon hambal sa imo, isaman ina kag grasya sang Dios. Kagintinguhaan ko gid nga makaalagad sa inyo. Yari ako nga nagahatag sang akon kaugalingon. Bisan nga wala ako ginhatagan sang parokya, pero magapadayon ako sa pagpangalagad. Wala ako nagapanago sa inyo. Diri sa siyudad sang Iloilo, ginhatag ko ang akon cellphone sa inyo. Sa matapos ining palatuntunan, igabutang pagid ang akon cellphone. Kag hindi ka magkahadlok magtawag sa akon. Kay ginbilin ko ina nga tion para sa inyo, kag para sa pagpangalagad. Wala ako nanago sa inyo mga imbitasyon. Ginkadtuan ta kamo sa bisan sa mga malayo nga mga banwa. Gintumod ko kamo kag ginpangita ang solusyon sa inyo mga palaligban. Ginatubang ko ang mga palaligban sang mga pamatanon. Kag tubtub karon, nagaalagad ako gihapon. Sa pulong na nagkari sa tunga naton. Sa kamatuuran nga magahatag sa aton sang kahilwayan, kag sa kabuhi nga magadahatag sa aton sing matuod-tuod nga kalipay. Mga utod ko kag hinikugma. Kabay nga mapuslan muman. Ini nga pagpakigambit kag pagpamalandong sa sulod sining Simana Santa. Pangimbitar ka lang. Agdahalang ako. Lihuga lang ako. Kung luyag pa ninyo dugangan, ining akon pagpangalagad sa kahanginan. Ako si Father Boy Celis, nga nagapasalamat gid sa inyo atensyon, sa inyo pagpahulam sang inyo mga puluyan, kag sa pagpasulod sang akong tingog, kung sa diin man kamo nga nagahulat sang pag-abot sang misa karon sa hapon, nga magasugod sang Triduum Paschal, ang 3 ka adlaw nga magadala sa aton sa kalipay nga wala sing katapusan. Gani, magauna na ako sa pagtamyaw sa inyo tanan. Happy Easter! Malipayon nga pagkabanhaw sa inyo nga tanan.
kag sa inyo mga pinalangga, sa inyo mga puloy-an. Ako si Father Boy Celis, nga liwat, nagabilin sang akon bendisyon sa inyo. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Subong sang akon ginsiling, sarang kamo makapakig-angot sa akon. Sa sining mga cellphone nga numero, sa Smart 0938-478-2789. Kag sa Globe 0916-218-1307. Suliton ko, Smart 0938-478-2789. Sa Globe 0916-218-1307. Yari man ang akon email address, jerusalem2013@yahoo.com. Suliton ko, JERSALEM2013@yahoo.com.